gracious Father, we, the Ilonggo Caps, come before you today to ask for guidance and protection as we carry out our duties as guardians of peace and protectors of our people. Grant us the strength and courage to face the challenges and dangers we may encounter each day. We pray for wisdom and discernment, O Lord, to make sound decisions in difficult situations, compassion to show kindness and understanding, and integrity to uphold justice and righteousness. Lord, we thank you for the privilege to serve and protect the Ilonggo community, and may you continue to guide and watch over us. Bless our families who also make sacrifices as we serve on the front lines. Provide them, Lord, with comfort, strength, and support as they wait for us to return home safely. In Jesus' name we pray. Amen. Good morning, good morning, good morning. Welcome na naman sa aton nga programa, ang ginaulat-ulat sang tanan, ang ginakalangkagan, nga wala sang liwan kundi ang Ilonggo Caps on Air. Diri lang sa Kabalikat Multimedia Convergence Center, Cam Francisco Yus Magkaysay Senior, San Sebastian, Santa Barbara, Iloilo. No, nakatay-up kita sa Subongaga. No, sa DYIS 106.7 FM, Radyo Gyon Santa Barbara. No, kag nagapasalamat kita no sa Chief Executive Officer no sang Radyo Gyon. No other than Honorable Mayor no Doc Dennis Superficial. No, kag sa aton dira nga station manager. No, kay Kaugyon Buboy Socaldito. Sir, good morning. Of course, sa tanan nga katapo sang DYIS 106.7 FM. No, mayong aga kita sa inyo tanan. Kag sa ila dira nga world class technician. No, kay Kaugyon Genesis De Emilio. No, kanay Mama or Kaugyon Zoila Cordero. Kag Kaugyon Larry De Atras. Kag kay Kaugyon Larry Ciudena. Ratio Dena, I mean. O, yari kita subong sa adlaw nga Martes. No, Agosto 6, tuig 2024. Pag sa subong adlaw mga kabyanan, tinda sa Banwa sang Santa Barbara, Iloilo. No, sa tanan ka nagabulante dira sa mga customer. No, sa mga tagabaligya naton dira nga mga kabyanan. Dote kamusta kamo dira? So, sa mga pamuluyan natin dira nga gusto magbakal sa mga preska nga mga ulotanon, Bisaya nga manok kag iban pa, mga isda dira, ang mga frozen foods. Kadto lang mo sa tinda sang Santa Barbara, Iloilo. Ating kada Martes nga adlaw ang ila sini Market Day. Sa mga suki natin dira, pwede man kita ka ayo gamaya. So by the way mga ayo gikita sang gamay gid nga pasaylo sa aton sini mga tagpalamati. Diri lang sa aton sini official FB page ang Iloilo Police Provincial Office. Dati kagapon wala kita nakadayon sa aton sini nga programa Kape kag Balita. No tungod man niya sa
Fluctuation sa aton sininga internet signal. No baldagid kag hindi kita gapon maka live. So apang sa subong adlaw nagapanumbalik kita. No sa ato naman nga programa Ilonggo Caps on Air. So ginagritagid kag ginatamyaw sang isagid ka mag-uom-guom kag may gamay man nga tortalithi. Kag of course may adlaw man no sa subong adlaw nagpakita naman siya ring adlaw. Apakti sa iban nga bahin no makita naton may mga gagum-guoman nga part no sa probinsya sang Iloilo mga kabyanan. So that's why ginatamiyaw tagid ang tanan, especially ang aton sining regional director sang Police Regional Office 6. Police Brigadier General Jack Limpayos Wangki, sir. Of course, our very own energetic and innovative provincial director, Police Colonel Bayane M. Razalan, sir, mayong agay dira sa inyo tanan. So sa subong aga sa ngalan sa aton sini Provincial Director Police Colonel Bayane M. Razalan kag Public Information Officer Police Major Rolando Ranyo. Upod ninyo sa subong aga ang inyo ni mga kabalikat. Ako sini ang inyo kabalikat ang Core Police Corporal Vicente Bluso Jr. And of course aton sini nga world class technician sa aton sini nga technical side, the undefeated, undisputed super featherweight, bantamweight, tanan nga weight. Patrolman Kenneth Biang. No, kag of course kami magadulong sa inyo sa mga preska nga balita, impormasyon, proyekto kag inisyatibo sa inyong mga Ilonggo Caps. No, kag sa tanan-tanan nga followers. No, sa aton sining official FB page ang Iloilo Police Provincial Office sa masobra na 52,000 naton ka mga followers. Kag of course sa aton sining followers man. No, sa DYIS 106.7 FM Radyo Ugyon Santa Barbara mga kabyanan. So kamusta bala kamo dira? So kung kamo dira ang naga-ubra no sang inyo dira yang mga ulobrahon kung ano man kung ano man ang status inyo sini nga pagpangabuhi sa tanan-tanan naton nga mga kauturan bata mal matambok maniwang. No, good morning gid sa inyo tanan. A blessed Tuesday morning. Kag sa tanan-tanan nga nagasilibrar sang ila sini nga kadlawan sa subong adlaw. No, happy birthday gid sa inyo tanan. No, enjoy your special day mga kabyanan. Sa may mga ikasarang dara sa paghanda. Mayo gid. No, ganagan lang dara sa pagkaon Kasi sobrahan kataas ang kolesterol. So dapat kontrol lang. Ag sa may mga kulang kita sang budget, okay lang na away handa. Importante mayo lawas kag buhi. Pati kung ikaw gatrang kaso man kag ti birthday mo subong blessed Tuesday, kag ti happy birthday man sa gyapon. It's because ti may mga chimpo gid nga ti ang aton sining lawas. Ang kumbaga matapikan kita sang masakit. Hindi ta ginaya malikawan. No, pang subong iti paslamatan naton buhi ka abyan. No, kag sa subong nga mga tinuon mga kabyanan. No, alin diri sa ulot balitaan sang Kabalikat Multimedia Convergence Center. No, of course with Radio Ugyon Santa Barbara. No, sa mga nagabaga kag preska nga balita. No, mga talalupang doon nga balita sa subong aga. No, asod-asod nga illegal gambling incident. No, diri sa probinsya sang Iloilo, aton pagapatpaton. Of course, no, nagapanguna gidra. No, ang katapo sa ang Lemery Municipal Police Station sa duwa kasod-asod sini nga operasyon nga ginalunsad. Agti inis no sa pagpanguna sang aton dra nga isa sa mga mapisan ginaton kag maukod nga hepe. No, Kabalikat Police Captain Winston Biadog. Labuton naton karon sa linya si sir para sa kumpleto sini nga detalye. At the same time mga kabyanan, isa man ka successful drug bust operation. No, anggan gintegayon sang nagligad man iya nga Domingo nga adlaw. No, sang hapon sa may barangay Tatoy Miagaw, Iloilo. No, kagti more or less mga 10 grams man sang ginaligar siya buang na-recover ngag may standard drug price. No, nga masobra 60,000 mga kabyanan. Pati para sa kumplito man nga detalye. No, ibaluon naton sa aton siniman
No, very active gag dynamic man nga hepe. No, sang Miag-Aw Municipal Police Station kabalikat Police Captain Francis Donny Lomahan. Kag isa man ka top 1 most wanted municipal level. No, sa kaso man iyang acts of lasciviousness. No, natiklo man kapon nga adlaw sa Banwa sang Tubungan, Iloilo. Of course, natigayon nga maresto no sa mga katapo sang Tubungan Municipal Police Station headed by kabalikat Police Captain Alberto Manggilimutan Jr. So karon labuton man natong karon sa linya si Sir. No, isa sining tuhoy sa sining kompleto nga detalye ag sang san-o pablay ning krimen na tabo ag ining warrant of arrest na ginisyo. No, kung sinubala sining sinubala ini no nga presiding judge ag pila bala ang iya sinipiansa, may piansa bala or wala. Oy balo naton karon sa aton dira nga hepe sang Tubungan Municipal Police Station kabalikat Police Captain Alberto Manggilimutan Jr. So kag sa subong mga tinion mga kabyanan sa subong aga so ginadayaw tagid kag ginapanginbulahan no si Toto Kaloy no members ang Philippine team no kay Mr. Carlos Yulo no kon Toto Kaloy no panginbulahan kag gina-congratular tagid no we congratulate gid no sa iya sining exemplary performance no sa patag sang gymnastics no men's floor gymnastics mga kabyanan sa sining Paris Olympic no 2024 no kay duwa na ka gold medal ang nabaton no sa aton sining pambato sang Pilipinas no would ba sa iya gid sining expertise no in the field of gymnastics mga kabyanan. Amak mo, duwa ka gold medal. No, imaginable ang pagpasidungog sina. No, nga pagdala nimo sa ngalan sang pungsod Pilipinas. No, ko imagine no ang kun imo na intindihon mga kabyanan. Kun imo lang binagbinago na. Grabe gid siguro sining disiplina. No, ka grabe man nga kabulayan. No, ang naagyan sa aton sining atleta. No, kasi Toto Kaloy para nga makuha ining gold, duwa ka gold medal kasi sining Paris Olympic mga kabyanan. Yo kaga ini no first time in history. No ining Pinoy naton nga utod no nga nakakuha sang duwa ka gold medal. Kaya lin sa aton sining Philippine government so kay makabaton siya nga daan niya sang more or less mga 10 million piso 10 million pesos ha. 10 million pesos no para sa pagpasidungog no sa sining tama gid ka dedikado no nga atleta sang pungsod Pilipinas pagabot sa patag sang gymnastics mga kabyanan. Then may ara pagit siya batunon man no nga cash gift walin sa tatlo man ya ka mga philanthropist man no nga mga businessmen no diri sa pungsod Pilipinas mga kabyanan as well as magabaton man siya sa isa ka house and lot halin sa aton sining Philippine Sports Committee kag may mga condo unit pa okay, kag wala palabot dra no ang iban pa naton nga mga kauturan no nga ti maghatag man sang ila siniya nga regalo do kay Toto Kaloy mga kabyanan. So kabay pa no sa aton sini nga mga ginikanan, mga kabataan naton dra no nga nagandom. No nga maging or nagandom. No nga maging or makakuha man sang gold medal. Or makakuha man sang isa ka mataas man nga pagpasidungog. At magadala man sa ngalan sang pungsod Pilipinas. Kabay nga ti inyo gid ining mangin inspirasyon no ini nga aton sining atleta no kasi Toto Kaloy. Disiplina ang kailangan mga kabyanan. Pati sa aton dira nga mga ginikanan we would like to remind you no ang inyo sining Iloilo Police Provincial Office mga kabyanan. Naga-remind gid sa aton sining mga ginikanan ngati ang gusto sa inyo sining mga kabataan kung diin man dira sila nga field no suportahan naton
Hindi nga kung kita nagka-eskwela sa ila, nagkasuporta sa ila, pero tiya nga to niya gusto ang matupad ra. So we as parents mga kabyanan, ara kita sa pag-guide sa paggiya sa ila, no, para sa ila sini nga kaayuhan. Di ko nano karon ang gusto nila dira nga field, no, sa or ano nga field man nga sports dira, ang ila sini nga gusto nga kuwaon. Suportahan naton mga kabyanan. Malay mo dira siya nga field yang nga klase sang sports sini mag-excel. So muna mga kabyanan, no, ati himuon ginaton nga inspirasyon, no, ang ginahimo sang aton sini nga mga kuturan nga mga atleta. No, could you imagine na instant millionaire gidyan sa Toto Carlo mga kabyanan? So muna sa mga parents and children naton mga kabyanan, no, sa mga kabataan naton dira, be inspired every day. At importante dira, no, kung may tiyaga, may linaga, dapat may disiplina kita sa aton sinitag sa mga kaugalingon mga kabyanan. So sa subong aga mga kabyanan, so before kita magkadto sini sa aton sini mga commenters, so tingon naton nanay nga malabot sa linya ang aton sini nga hepe sa Lemery Municipal Police Station. Atoy sa isa ka illegal gambling incident. Ano ba lang nga sa nga sugal ni? O mga kabyanan? No, ano ba lang nga sa isang sugal? At sa diin bala ini ginlunsar ining drug by bust operation mga kabyanan. Para na nagaring na si sir. Minaw kadamog sa mga engagement ang aton sini nga mga hepe. Okay, ara na sa linya ang aton sini mapisan kag mabuot nga kag of course no very active nga hepe sa Lemery Municipal Police Station, kabalikat Police Captain Winston Biadog. Sir, good morning. Welcome kidiri sa programa Ilonggo Kapsonero. Upod mo sa subong aga si kabalikat Vince, sir. Good morning, Good morning. Yes, sir. So, sir, thank you so much. Kaya daw pwede tada, sir, mapahinay-hinayan ang aton audio, sir, sa radyo ta or sa imo dara nga cellphone, sir. Doon naga-feedback kita, sir. Okay na. Okay. Okay, So, sir, okay, sir. Sir, no, nagapasalamat kita sa imo sining nga tion nga ginatag dire sa aton sa subong aga. Of course, sir, nakatay up kita subong sa DYAS 106.7 FM, no, Radyo Gyon Santa Barbara, as well as sa bugos naton nga mga pumuluyo dire sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Kaya ini, sir, hindi man naton malipod manigar, no, accomplishment naman sa Lemery Municipal Police Station tuhoy sa ginlunsar man naton dira nung illegal gambling o kon illegal gambling operation sang tinilikdan man yang adlaw. So sir, no, for the information sang tanan kag especially sa mga pumuloy naton dira sa banwa sang Lemery sang San-o balagid naton ni Sir Ginlunsar ining illegal gambling operation naton, pila bala ang natigayon naton madakpan akag ano ni bala nga sahi sang sugal, sir? Sino bala mga aliases sang sining natigayon naton madakpan nga mga suspitsado? Kabalikat Police Captain Winston Biadog, sir. Kabalikat bench may nga aga liwat, no, may nga aga gid sa aton nga pinalangga nga provincial director, no, sa bayan nasalan, no, sa aton nga director, no, may nga aga sa tanan. Yes, sir. Mga patigaan ko sa operation sa physical testing, no, so nakapag operation, no, Do medyo hello, sir. Sir, excuse, sir. Do medyo oo, do medyo chape kita, sir. Okay lang tang sulod naton, sir. Okay lang sulod mo diri sa akon. Okay lang. Ara na. Okay na, sir. Okay na, sir. Kay ginado ko Okay, turutod. Okay, sir, continue, sir. Siwat na kasi mo ko bench na chat ni amo ko ni potential director sa kasama no. Sa iba mga supporters na kumain. Nakapagpigay ka kapag ang operation na get illegal dumping na operation ng tayo natin, no? Yes, sir. Ang muna, alas 3:20 sa hapon ng kanpat natin, ang ikadawa natin ng operation, alas 4:20. No, ang atin yung illegal dumping na bukis in isa sa SPL, no? Illegal number games. Yes, sir. No? Ang una natin nga ginoperate mo si alias Ronron, no? Adi ginoperate natin ini siya sa Barangay Herongan sa Lemery, Iloilo. Kadang upo natin sa operation din, no, nag-join kita, no, sa aton nga
PIU, no, led by Police Major Rendora, no, Yes, sir. RSOG, no, Police Major Francis Alberto Tanado, no, joint operation kita, no, pag nakadakop kita sa operation. Yes, sir. Ang una natin natako po mo sa alias Rondron, no, 48 years of din siya sa taga barangay no, Reservan. Pag nakuha din natin siya ng 520 pesos na illegal proceeds, no, or ang patayan niya, kagamitan sa mga paraphernalia sila din sa illegal gambling. No, so ang ikadua naman natin nga ginoperate na nadako ang si alias JR. No, Yes, sir. sa alungan man din siya, pero din natin sa ginoperate sa poblasyon siya. Hello, sir? Doon na dula. Babalikan, Lens. Yes, sir. Okay. Ang ikadua natin, okay na. Okay na, sir. Okay na, Okay sir. na ka, Lens. Oh, sir. Ang ikadua natin yung trade, no, ang isang 4:20 p.m., ang si Elias JR, no, 30 years old. Ang hirungan man hindi siya, barangay hirungan, pero pinoperate natin, or ginakopinin natin siya dito sa poblasyon sa East, sa Banwasang Remes, poblasyon. So, din na nagpa-illegal mo siya pataya sa STL, Yes, sir. nakuhaan natin siya sa 1,131 pesos, no, sa illegal process at sa illegal gambling. No, pagbigan pa mga parapenalias. Yes, sir. Nagyapon sa ating PIU, PDU pang piso galit by Police Major Indora, pag-angat na aso galit by Police Major Francis Alberto. Yes, sir. So, sir, okay da ang aton pangasulod sa imo, sir? Klaro kita dira? Yes, sa subong kabalikat bench, ato na sila, gindala na sila, gin-inquest na sila sa city na para pagpailan sa natuway nga kaso, no, sa pagpidakop sa ila. Okay. So, sir, no, dugang lang naton, ining mga suspitsado na, sir, tumandok gid sang banwasang Limeri, sir? Yes, no, taga-barangay Hirungan, ingis sila nga duwa, no? Taga-barangay Hirungan, gid. Okay, sir. So, based aton sini sir nga investigation kag monitoring sa duwa naton sini ka suspitsado no sa sining illegal gambling, may mga or butang naton sir first time balen naton sila nadakpan or base may mga record na sila sini barangay, sir? Yes, no, according sa atong record, no, sa atong files dere, first time ini nila nga nadakpan sa mga kaso ng illegal gambling. Okay. So, sir, no, kamusta bala sir ang impact dira sa mga pumuloy naton kay ti ini duwagid ka operation kag duwa man ang natigayon dira nga madakpan, sir, kamusta bala ang reaksyon sa aton mga pumuloy dira sa banwasang Limeri, sir? So gid ang mga taga Limeri, no, na nalipay man sila kay nakadakop kita o napatigayan natin nga dadakop ang mga illegal activities sa diri sa banwasang Limeri. No, kaya isa gid na ano naton nga maging mataway ang aton nga banwa. So ang tanan nga illegal activities diri dapat madula gid diri sa banwasang Limeri. 11 na gid ning illegal nga sugal, no. Kay amo ginang ano sa aton regional director pagi sa aton provincial director nga intensify gid naton ang illegal gambling activity nga mangdakop gid kita sa mga semana. Okay. So, sir, no, ara naman, kompleto naman sini ang aton sini nga mensahe, sir. Thank you so much gid no sa imo sini nga gin-deliver man no nga ati accomplishment no sa sini nga tuhoy sa sini nga anti-criminality campaign naton against illegal gambling. Sir, keep safe gid kita dira always. God bless gid, sir, and congratulations gid. Salamat gid ka Benz, no. Kabalikat Benz, salamat gid no sa imo tanang subscriber aming aga. Salamat. Yes, sir. Aton na batian mga kabyanan. No, aton sini mapisan. No, kag very active nga hepes sang Lemery Municipal Police Station. No, kabalikat Police Captain Winston Biadog. Duwa ka hugnat nga operasyon sang illegal gambling. So ang isa sining pusta masubra kinintos, ang isa sobra 1,000. Ha. Kung na dalawat nyo na urobugas. Kundi may pulos pa kung tane. Ano kung tinatiklo kita? No, dakpan ko muna sa mga kapulisan naton. Of course, together sa aton dira nga Provincial Drugs Enforcement Unit, pag sa aton dira nga special of course PDEO SOG, no, Special Operations Group sa pagpanguna sa aton dira nga head. No, Police Major Harold Rendura. So once again, congratulations gid no Lemery Municipal Police Station for the job well done.
iti isa madano saging hingyo sang aton sining Governor Province of Iloilo, no? Governor Arthur Tuto Defensor Jr. No, ang ti giningyo sa aton sining provincial director, no? Full pledged na, no? Police Colonel Bayana Marasalan katutukan ining anti-criminality campaign, no, against illegal gambling. So manano wala gid nagauntat ang inyo sining mga kapulisan, ang inyo sining mga Ilonggo Cops, no, sa idalom sang mabaskog nga liderato sang aton sining Provincial Director Police Colonel Bayana Marasalan, no, sa pagpangdakop sa mga illegal gambling activity, ang mga ilegalidad, no, nagkakatabo dira sa aton sining bilog nga probinsya sang Iloilo, mga kabyanan. And nagapasalamat man kita, nagapasalamat gid ang aton sining Provincial Director sa aton sining Governor, no, kay Gov Tuto, sining full support man, no, sa tanan-tanan man naton nga mga anti-criminality campaign, mga programs, no, mga projects naton in initiative, no, para nga ti mamintinar man naton ang kalinong kakataway sa bugos nga probinsya sang Iloilo, mga kabyanan. So without the full cooperation sang aton sining mga pumuluyo, so hindi kita makakam up, no, sang pagsulbar sa mga krimen nga naguluntad sa aton lugar. Amo na ang pinakadako man nga rule, no, sang aton sining mga pumuluyo. Pagkati ang pagmaintenar sang kalinong kakataway, it's not only the responsibility sang inyo sining mga kapulisan, kundi, no, it is a shared responsibility. So let us work hand in hand sa pagpadayon, no, kapara mga mapadayon ang kalinong kakataway sa bugos nga probinsya sang Iloilo. So thank you so much, Ged. Sa subong naman ng mga tinion, mga kabyanan, tinguhan naman naton nga malabot sa linya ang hepe. No, very active man kag isa man sa mga mapisan man naton nga hepe, no, sang Miagao Municipal Police Station. No, kabalikat Police Captain Francis Donny Lumahan natoy si isa man ka successful drug bust operation sang nagligad man nga Domingo nga adlaw, mga kabyanan. Okay, ara na sa linya ang aton sinimapisan kag very active nga hepe sang Miagao Municipal Police Station, kabalikat Police Captain Francis Donny Lumahan. Sir, good morning. Welcome gid diri sa programa Ilonggo Cops on Air. Upod mo sa subang aga si kabalikat Vince, sir. May advice na aga kabalikat Vince kag sa tanan nga viewers ang aton nga programa. Yes, sir. Salamat gid, no, sa imo sining nga chimpo nga ginatag sa aton sa subong aga. At ini naman ang another, no, accomplishment na naman sang Miagao Municipal Police Station under madala si mo, Sir Liderato. At ini accomplishment kag natuhoy gid, no, sa of course ginatutukan gid sa tanan, no, ang aton sining anti-illegal drugs campaign. So sir, no, for the information sang tanan tagpalamati naton, no, kag sa mga pumuloy naton dira sa may banwa sang Miagao Iloilo, sang sanugid bala naton ginlunsar, no, ining drug bust operation. Sino balang alias nga nadakpan ni sir kag sa diin bala ni natabo, no, kabalikat Police Captain Francis Donny Lumahan, sir. Yes, kabalikat Vince. Ini nga operation naton sa isa ka bypass operation, nag-start ini actually August 3 pa lang nag-start naton nga monitoring. Yes, ini sir. sa aton nga suspect nga si alias June. Yes, sir. Luckily, sa August 4, mga 1:50 sang hapon, sa Barangay Tatoy, na-consummate ini nga transaksyon kag tigayon nga madakpan ang aton nga susutsado. Na sa diin, na tigayon nga mabaligya ini sa aton nga pusher buyer sa balor nga 7,500 sa isa ka sachets nga ginapatihan nga illegal nga shabu. After sang aton nga pagdakop sa iya, Yes, sir. with the presence ng aton media representative kag sa aton nga elected official, Yes, ay sir. na-recover pagkat nga pulo ka sachet Wow. nga ginapatihan nga illegal nga droga. In total, may ara asing estimated 10 grams nga ginapatihan nga illegal nga shabu na nagabalor 68,000 sa iya nga standard drug price. Ano sini ang naton sa iya nga street billing price nga 68 diri sa area naton, din base naton. Okay, sir. So ining suspitsado naton, sir, kay base man sa informasyon naton, sir, nga nabaton, hindi ni daw siya, sir, tumandok sang Miagao, sir, taga-Gimbal daw ni sir. Yes, ini siya residente gid ini siya sang Pescadores Gimbal, Oh. but may
nakapangasawa inis diri sa aton nga isa sa barangay Dingle. Yes, Ikaw sir. Ililo kag stay man siya kung kisa diri sa aton nga Banwa. Ah, Ito nga medyo madugay naman ang monitoring naton sa iya. yes, sir. Naging hindrance sa aton kay Mm. tungod nga gasaylo-saylo siya sa duwa ka municipality. Ang area of operation niya amo man na first district kag most probably dirigit sa boundary sang Gimbal Oo. kag sang aton nga Banwa nga Megaw. Ah, okay. So, darang iya sa nga mga area of operation. So, sir, no, may idea na makita kung din sa gakwa sang source niya, sir? Subong may ara kay bata ginaano tunan pa naton kag gina-preparahan pa naton kag i-coordinate man naton sa aton mga kaupdanan sa iban man nga banwa or possible nga arrest kag patigayon nga operation batok sa source gate sa aton nga nadakpan. Yes, so kati kabay pagid nga ti mabalaan na kag magkonektar pagid na sa iban kag damo pagid da makaladakpan naton sir ano. Tapos sir no regarding ni sa aton sining suspitsado aside ni sa subong sa iya pagatubangon sa pagbayular sang Republic Act 9165 may mga previous ni bala sir nga record or case dira sa ila sining nga barangay sir. Kung sa record naton sa diri sa aton nga banwa wala siya other nga cases Yes, or sir. kaso nga ginatubang. Mm. Pero ang kusuno sa aton nga intelligence monitoring dugay ni na ini siya engage sa illegal nga droga. Okay, dugay na magali no. So sir ano ning iya sini sir nga occupation? Ano ning trabaho niya sir? Ang iya siniga baligya sini siyang isda or fish vendor. Okay. So sir no, sa subong nga mga tinion, gusto ta lang man mabatian ang imo sining nga mga panugyan sir no sa aton dira nga mga kauturan tagpalamatay naton sa Subungaga. Of course nakatayap kita sa DYAS 106.7 FM Radio Gyon. Kag sa tanan kabilugan naton sir nga mga pumuluyo sa bugos nga probinsya sa Iloilo, ilabi na gid no sa mga pumuluyo naton dira sa Banos sa Magiaw. Mensahe sir kag panawagan mo sa aton sini sir nga anti-criminality campaign against illegal drugs kabalikat Police Captain Francis Donny Lumahan sir. Yes, kabilikat din sa liwat gina-remind nato ang aton mga pumuluyo ang aton nga pinalangga na megawanon nga untaton kung may ara pagit nga iban nag-engage sa illegal nga droga untaton gid ang ini nga activity kay wala ni maayo nga idulot sa aton nga pangabuhi. Kag isa pagid Yes. pasalamat ko sa aton mga pumuluyo especially sa pumuluyo sa nga Kalampitaw kag Ines sa mga impormasyon nga ginhatag nila sa aton. Ini nga mga impormasyon nga pati kita nga ang suporta sa komunidad sa aton nga pinalangga nga PNP sa Megaw dako nga bagay kag dako nga na effect para matigayon ini nga operation batok sa aton mga suspitsado. Yes sir no, thank you so much. So by the way sir, ang status ni sang aton subong nga suspitsado napasakaan na naton ini sang kaso sir. Sa subong ara na sila sa Provincial Prosecutor's Office para sa nagakaigo nga kaso batok sa iya. Okay. So with that sir, thank you so much gid no for that wonderful message para sa aton sini nga mga pumuluyo sa bugos nga probinsya sang Iloilo. Keep safe gid tida always sir no kag once again congratulations gid. Madamo nga salamat balikat din sa God bless us all. Yes sir. Ato na batian mga kabyanan. Ang isa man sa mga very active man no nga hepe naton kag of course performer gid no sang aton sini nga mga Ilonggo Cups diri sa probinsya sang Iloilo, particularly hepe naton sa may Miagao Municipal Police Station no kabalikat Police Captain Francis Donny Lumahan. So once again congratulations gid no Miagao Municipal Police Station for the job well done. Of course, amo to panawagan sa aton ni nga hepe, hindi ka mo magduwa-duwa sa paghatag sa impormasyon. At the same time nagapasalamat gid no sa lubos gid nga kooperasyon sa aton dira nga local government unit kay sa mga pumuloy naton nga padayon ang full support no sa aton sinitanan-tanan nga mga anti-criminality campaign, especially sa sining anti-illegal drugs campaign naton mga kabyanan. So sa subong nga mga tinion kadto naman kita no isama sa isaman ka top 1 most wanted municipal level no sang Banwa sang Tumugan Iloilo natigayon man iya matiklo kapon nga adlaw no sa mga katapo sang Tubungan Municipal Police Station headed by kabalikat Police Captain Alberto Manggilimutan Jr. Sara no tingon naton nga malabot sa linya si sir
nagatutot mga kabyanan. So siguro basi kung may interview pa si sir o basi may ara pa siya nga ginasa Batman nga interview halin sa mga friends naton man from the media. So taga naton sang ligwa mga kabyanan. So before naton si sir balikan sa Subungaga, no, kadto na kita sa aton sini nga mga commenters. So kay Sir Oscar Serbidad, no, good morning Sir Vincent, watching from Amirang, Kabatuan. Thank you so much good Sir Oscar Serbidad. Keep safe kita dira. Kay classmate ko diyan friend Kausing, no, thank you so much good mate, no, sa pagmonitor. Kag sa akon sining wife, no, kay Chris Cloud Blusa, thank you so much good. Ay Ma'am Marcos Eman, thank you so much good ma'am, no, sa pagmonitor always. Keep safe kita dira, always good. Kag sa akon diri nga beloved sister, kay sister Juliet Blusa, good morning my dear bro, no, watching here at Haniway Aquino. No, keep safe sa inyo tanan nga mga kapulisan. No, Army, AFP, Coast Guard, BFP. No, God bless good. So thank you so much good nang, no. Shout out gid ra sa may no, Barangay Aquino, no, Municipality of Haniway, Iloilo. No, kaga of course aton dira nga SB, no, very active kasi former PNP man member. No, kay SB Jaime Bermejo. No, good morning gidra. Thank you so much gid manang Juliet, no. Oh, thank you so much gid Ma'am Marcos Emma, no. Shout out no sa from Lambunaw, Iloilo. Thank you so much gid sa liwat, no, Mama Marcos Eman. Ay badi ko dra Herman Suluberes, no, sa may New Lucena Municipal Police Station. Thank you so much gid sa pagtutok sa Subungaga. Of course, no, kay Ma'am Nala Rodriguez, thank you so much gid ma'am always, no, sa support. Kay classmate ko dra Juben, no, thank you so much gid da badi, no, sa pagmonitor man. Kay Pabilonan Store, morning good morning, SGI lang portion, Panaguro sir, no? Watching from La Carlota City, Negros Occidental. No? God bless, monitor lang kami So thank you so much good. So thank you so much good Pabilonan Store. Morning, watching from La Carlota City, Negros Occidental. No, follow ko lang ang pa-shout out, no, ang batch 86, no, retire Master Sergeant Rolando Akitas, Ilubong, no, sa Banwasang San Enrique, Iloilo. No, 18 pa, salamat sir, no. God bless from Masters Pabilona Nestor, retire. Salamat God bless sir, and ingat. So thank you so much sir Pabilona Nestor. Kay Kantorian yan, thank you so much man sir, no, sa pagmonitor. At kay Philimer Frial Sirami, no, excellent caps, no, Pabia Iloilo Caps, congrats. So thank you so much good. Balikan naman natin liwat si sir, no. Okay, ara na naga-ring doon. Okay, ara na sa linya ang aton sini very active kag isa man sa mga mapisa naton nga hepe, no, sang Tubungan Municipal Police Station, no, kabalikat Police Captain Alberto Manggilimutan Jr. Sir, good morning. Welcome gid sa programa Ilonggo Caps on Air. Upod mo sa Subungaga si kabalikat Vince, sir. Yes sir, no, good morning kabalikat Vince. Yes sir, salamat gid, no, sa imo sining tion nga ginatagid sa aton sa subong sining aga. No, diri sa aton nga programa Ilonggo Caps on Air. Of course, tie up kita sa DYAS 106.7 FM Radio Ugyon Santa Barbara. At ini sir, no, another accomplishment na naman sa Tubungan Municipal Police Station. At ini ang ginkonsiderar gid nga top 1 most wanted municipal level ang natigan naton nga madakpan kapon nga adlaw. So sir, no, for the information sang tanan sa mga pumuloy naton, ilabi na gid sa mga pumuloy naton dira sa may banwas ang Tubungan, paano bala naton sir ginlunsar ining manhunt operation kag sino bala ang alias nga nadakpan naton kag ano ni bala ang iyang kaso sir, kabalikat Police Captain Alberto Manggilibutan Jr. sir. Yes sir, no, hapon, no, nag-serve kita sa ka warrant of arrest bakit sa kay alias Dandan. Yes sir.
May criminal case ni nga number nga 4130 ang acts of lascivious business in relation to Republic Act 7610. Ang ininaw gina-issue inino niya presiding judge Irene Basuila Didulo sa RTC branch 67 Gimbal, Iloilo. Yes, sir. So mga pilaman ni Blaser ka si Mana, bala binulan ang monitor naton sa iya before naton siya sininadakpan, sir. So, isa man sinilang bulan ng ato niya monitor siya yun kasi after sang nabala niyang kapasanin ni sa tang kaso, naghalin ini siya sa aton kasi ni sa tumbungan kag nagtrabaho ini dito sa siyudad sang Iloilo. Ah, okay. So sir, pero ining suspitsado naton sir is tumandok gid no sa banwas ang tubungan. Yes, sir, kumandok ini sang tumbungan. Oo. So sir, no, based pag sa aton sining investigation and padayon no nga pag monitor sa sining suspitsado naton, may mga aside sa sining kaso niya subong sa acts of lasciviousness, inibla sir may mga previous nga kaso pag ini or record dira sa ila sining barangay, sir. So far no ginano nato ng ini nga records, wala din man sa iba niya kaso amo lang mi ang nag-file nato sa iya. Okay. So sa subong nga mga tinon sir, kamusta ang status ng aton sining suspitsado, sir? Sa subong ang aton nga suspitsado sir no, after nato siya na medical, pag-ari ni sa subong sa aton no sa aton diri sa detention diri sa tubungan na police station. Magahulat kita siguro ni no sang iyang commitment order kung sa din ini siya ano ni sa aton nga judge either sa Putukan or sa Gimbal BGN. Okay, sir. So dugang pag naton sir no sa sining aton sining suspitsado, sir kati dira man siya sa may banwasan tubungan, ang iya sini sir nga occupation, ano di sir ang iya sini nga trabaho, sir? Unang trabaho siya ni no sang ano na ni siya panguma lang ini sa diri sa tubungan. So after sito sang nakailan ni sa sang kaso so bindihan niya ni panguma kag nagpa Iloilo City kag dito ni siya nagtrabaho sa isa ka construction. Okay. So sir no, ini dako gid nga impact naman sa mga pumuloy naton dira. Of course sa bugos nga probinsya sang Iloilo. At isa naman ka most wanted ang natigayon natin nga madakpan. So ano sir, top 1 sir no? Top 1 municipal level sir no? Yes, ano, top 1 ini nato sa top 1 na municipal level. Okay. So ini kay pasalamat kita ngati ang nangin biktima sini ang natagaan na naman sa hustisya mga kabiyanan. So sir sa subong nga mga tinion tungod sa sining significant accomplishment na naman sang Tubungan Municipal Police Station under sa imo dira sir nga liderato. So gusto ta lang sir mabatian ang imo siniman nga mensahe panawagan sa mga pumuloy naton sa bugos nga probinsya sang Iloilo, ilabi na gid sa mga pumuloy naton dira sa may banwas sang Tubungan Iloilo. No, tuhoy sa aton sinisir nga anti-criminality campaign against wanted person no, kabalikat Police Captain Alberto Manggilimutan Jr. sir. Yes, balikat best no. Sa liwat diri sa aton sang pumuluyo labi na sa aton sa Tubunganon, ipadayon lang ako nga pagsuporta sa aton kapulisan agud to nga ma-maintainer nato ang aton nga kataway kakalinong agud to nga madasig man nato ang action sa inyong mga reklamo. Sa liwat dako ginini nga bulit para sa amon sa kapulisan ng inyong operasyon. Okay. So with that, sir, thank you so much gid no sa imo sining nga mensahe. God bless gid ra kita always. Keep safe gid sir, and once again congratulations gid for the job well done, sir. Thank you kabalikan. Yes, sir. Ato nabatian. Very humble. Simple lang si Sir Alberto tanaya. Si Sir Manggilimutan, isa sa mga very active man naton nga hepe diri sa province of Iloilo. Particularly hepe sa Tubungan Municipal Police Station, acts of lasciviousness mga kabyanan. Ang kaso sa sining top 1 most wanted municipal level sa municipality of Tubungan. So once again, congratulations gid Tubungan MPS. Of course muna sa aton sining Lemery, Municipal Police Station, Miaga Municipal Police Station, Tubungan Municipal Police Station. So ina ginadayaw gid kag ginapanginbulahan gid sa aton sining Provincial Director Police Colonel Bayana M. Rasalan ang inyo sining relentless dedication and support sa pagtapna sa illegalidad nga gaklatabo diri sa bugos nga probinsya sang Iloilo
particularly sa aton dira tag sa ka mga area of responsibility mga kauturan. No, sa aton dira nga mga kauturan man, no, nga sa aton dira nga mga Ilonggo Cops, Police Commission Officer, Non-Commission Officer. So, kaga mga inyo pinaton, ati part no sang aton sining obligasyon ang ti pagmintinar sang kalinong kagkataway sa bugos nga probinsya sang Iloilo. No, kagsag pag-implement no, sa tanan-tanan naton sining mga anti-criminality campaign. No, which is nga ti ang may pinakadako man nga factor no kag dako nga bulig no para masulbar ang mga kriminalidad no nga katabo sa aton sining lugar no ang aton sining mga pumuluyo. So ang aton sining provincial director no nagapasalamat gid no sa full support sa aton sining Iloilo Provincial Government no sa pagpanguna sa aton sining Governor Arthur Tuto Defensor Jr. sa aton sining provincial officials no, sa aton sining provincial DILG headed by Engineer Carmelo Orbesta. No, thank you so much gid sa aton din mga local chief executive or municipal mayors naton, ang mga municipal officials. No, padulong man sa aton sining mga barangay official, mga force multiplier naton, mga barangay tanods naton, ag ilamin na gid sa aton sining mga pumuluyo. So thank you so much gid no sa inyo sini pagsuporta sa aton sining mga Ilonggo Cops mga kabyanan. No, para nga patapna na ang kriminalidad sa aton sini lugar. So sa subong nga mga tiniyon mga kabyanan, so before we end no aton lang sini pag patpaton sa inyo no para sa inyo sini nga hibalo ang aton sining daily operational accomplishment. No, malin alas 12 sang kaagahon sang no August 5 no 2024 October 12 midnight no kaginasang kaagahon. So mo ni aton sining daily operational accomplishment no which is nga ti ginhatagid sa aton ang kompleto nga detalye sa aton sining Provincial Operations Management Unit headed by Police Lieutenant Colonel Engelbert Bangkilyo mga kabyanan. No kay Sarge Almaquer dira no ngati amo kini ang perme nagaplikurar no para matagaan kita dira sang brief and concise nga data no para sa ibalugid sa aton sining mga pumuluyo mga kabyanan. So ari dugang naton mga kabyanan. Dugang ni sa aton sining mga police report. Okay no, sa una kita sa illegal gambling operation. So sa pito tanan ka mga operasyon no kahapon lang ng adlaw ha. Nakaresto kita sa 8 tanan ka mga personalidad no sa illegal gambling ni. So usually kalabanan dan pataya o bukis. So nagpanguna diri ang banwa sang Lemery Iloilo. Ako na accomplishment sang Lemery Municipal Police Station. Kag ang Kabatuan Municipal Police Station. No nga bay tag duwa-duwa. Pag mayraman ka tag isa-isa nga nadakpan ang aton sining Badyangan Municipal Police Station, Banati, Dingle, and Pasig City Police Station mga kabyanan. So congratulations gid. So sa ato naman nga arrested wanted person, kag most wanted person. So sa aton sini 3 tanan ka mga operasyon nga ginlunsar. Nakaresto man kita sang 3 tanan ka mga individual. Kag 4 dira ha ang most wanted person nga kategory. Or na-classified as most wanted person individual mga kabyanan. So iniging pangunahan sang Barotac Nuevo, Putotan and Banate. Do nga bay tag duwa-duwa ka arestado. Kag ang aton sining Tubungan, Badyangan, Kabatuan, Maasin, Mina, Carles and Estancia Municipal Police Station nga may tag isa-isa mga kabyanan. So sa ato naman nga operasyon no kontra illegal nga droga. So nag-end lang na kahapon sang 12 midnight no August 5, 2024.
So sa isa ka operasyon ginlunsar nato no, isa ang natigayon naton nga maaresto. Agina no sa may banwasang Uton no, Iloilo. So more or less ang na-recover naton dito is drama no sa mga 10 grams ag may standard drug price nga 68,000 pesos mga kabyanan. So sa ato naman nga surrendered and recovered loose firearms sa atong sininga kampanya kontra armas lutang o kon uplantikal ag tokhang kontra ginadumilian nga pusil. So nakatipon kita sa firearms no nga anom tanan ka mga unit ag isa ka explosive nga muna ang didto sa may Banwasang San Joaquin no nga gin turnover. So mga firearms nga gina-turnoveran no nga mga police stations naton among ang Gimbal, Alimudyan, Mina, Anilaw, Carles and San Dionisio, Iloilo. So thank you so much Gino sa sining mga accomplishment no nga gin-deliver sa aton sining mga designated police station sa aton lugar no diri sa bugos nga probinsya sang Iloilo. Ag sa mga police stations naton no ati nagapadayon sa pag-maintinar no sang kalinong kakataway dira sa tagsa naton ka mga area of responsibility. So thank you so much gid sa inyo sining no nga full support. No kag pagpatigayon no sa mga operasyon no kag mga stratehiya kung sa diin matapna ang illegalidad no dira sa aton sining tagsa ka mga area of responsibility. So sa aton sining mga pumuluyo ginahingyo ta no ginahingyo gid sang inyo sining provincial director no sang Iloilo Police Provincial Office Police Colonel Bayana Marsalan no ang inyo sining full cooperation, full support no sa pag-atag sa mga no reliable source of information para ngati matapna kag magkaladakpan ning mga kauturan naton nga gaobra sang kalainan, gaobra sang illegal dira sa tagsa naton ka mga lugar kag di madakpan kag malupot sa karsel kag mapasakaan sang nagakaigo nga kaso no para ti mga ila dira nga manangin biktima no ang matagaan sang hustisya mga kabyanan, especially sa mga pumuloy naton kag mga uling tubo naton which is vulnerable gid no sa sining illegal nga droga. So dapat sang temprano pa lang daan aksyonan ta na no kay ti being a law-abiding citizen kay plus full support sa aton sining mga anti-criminality campaign sa aton sining mga kapulisan no dako-dako na iyang bahin o dako-dako na ginaya katama nga bulig no sa aton sining mga Ilonggo Cops ang inyo sining full cooperation mga kabyanan. So di ka mo pagkabalaka ay ti inyo sining bulig do sa paghatag sa impormasyon. No, tagaan ka muna mo niya sang kumbaga privacy bala. No, ang inyo sining identity ang pagataguon mga kabyanan. No, para man sa inyo sining own safety. Pero ti ang impormasyon nga na no ang may pinakadako gid nga bulig no, sa aton sining mga kapulisan para matapna ang tanan nga kriminalidad. So before we end sa Subungaga, no, thank you so much gid no kay classmate ko dira Sheila May Aplaska. No, nga ati nagatrabaho dira sa may LGU Lambunaw. Shout out lang dira. Thank you so much gid mate no sa pagmonitor sa Subungaga. Keep safe gid dira. At the same time, thank you so much man no sa ay pakas ko dira no Robert Peñalosa. No, siguro may duty nis pakas da Subungay. No, si saman ka brand sang guma. Dito si may Tagbak Kaharo, Iloilo City. Of course, one of the member kag participants ginaton sa mga activity naton no, diri sa Iloilo Police Provincial Office. No, shout out gid no sa PMO o Confield Bikers Mostray Original no Hamog Chapter. So thank you so much gid kas no sa pagtutok sa Subungaga. So sa liwat no, thank you so much gid no sa mga tagpalamati naton kag taga-subaybay naton. No, diri sa aton sining programa Ilonggo Cops on Air. Still nakatunin ka mo no sa DYIS 106.7 Radyo Gion Santa Barbara. No, sa aton dirang Chief Executive Officer Honorable Mayor Doc Dennis Superficial. Sa aton dirang Station Manager kay kaugyon no kay Sir Buboy Sukal dito. Kay Ma'am Zoila Cordero.
Hatag sa aton dira nga world class technician no kay Sir Genesis De Melio at sa tanan nga katapo sa DYIS 106.7 FM Radyo Ugyon. Thank you so much man sa sining isa ka state of the art studio no nga ginatagat sa aton diri no, sa Iloilo Police Provincial Office no, ni Dr. Ramil Uy. Isa ka philanthropist no nga abyan man aton. So thank you so much gid sa inyo sining full support mga kabyanan. Wala na kita sang chimpo. Kilatan na makita buwas nga adlaw sa aton sini programa Kape kag Balita. So from 11 to 12 noon. No, from Monday, Wednesday, Thursday and Friday. So silawat salamat gid sa inyo sini nga pagpamati. No, of course kami magabilin sa inyo, halin sa inyo sini nga mga kapulisan or Philippine National Police. No, nga sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka. Sa ngalan sa aton Provincial Director Police Colonel Bayani M. Rasalan, ang Public Information Officer Police Major Rolando Aranyo. Sa aton sini nga technical side, ang aton sini mabuot, mapisan, kag mapinalanggaon nga kag troubleshooter. Yung world class technician, Patrolman Kenneth V. Ang. Ako naman ang inyo kabalikat angkor, Police Corporal Vicente Blusa Jr., inyo masaligan.